Kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kagiban pa. Mag-exercise physically every day. Magtulog sang temprano or getting enough sleep. Eat well, kagang pinaka-importante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tingon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tingon sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative o kon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay o kon clusters sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kon sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang
sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Iligal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtub 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bumbo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuloon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, our Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa indi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata nga responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi manuyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghim.
5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 15 minutos ang nakalipas sa takna ang alas 3 sa hapon. Maayong hapon Pilipinas, maayong hapon Western Visayas, kapsubong man sa probinsya sang Negros Occidental, kag syudad sang Bacolod. Yari na ang programa kada Domingo, no, makabulig kag makasabat sang aton nga mga problema kag ginabatsyag tuhoy sa ikaayong lawas. So mga kabombo, happy Sunday sa aton nga tanan. No, nakasimba na bala ang ibanda sa aton o kanang tanan, no, nga mga kapumuluyuan, ano, sa syudad sang Bacolod, kasubong man sa Negros Occidental, ang mga kabombo, no, ang subong ang aton nga programa tuhoy sa ikayang lawas, ang masaranggid mabatian sa 630 kHz sa frequency sang lisuan sang inyo nga mga radyo, kaga kasubong man matan-aw sa Facebook Live sa nga Bombo Radio Bacolod. Aton ginaabi-abi ang tanang nga tigpalamati kaga tuwalanaw nga sarang malabutan sang aton nga programa. Maayong hapon gid ang mga kabombo sa mga nagapanglabada, mga nagaluto pa kay nagamaneho sang salakyan, dali na, pamati na, kaya isa naman ka mabinuligon nga tupiko ang aton nga diskusyonan. Subong nga hapon kag aton maging kaupod karon, no, ang isa ka eksperto sa medical field kung sa diin amo ang aton nga maging resource speaker kag amo ang makasabat sang aton nga pamangkutanon, no. Nga kabombo ang ibandari sa aton, no, nagapalauli pa lang o kung diin man sila nagahalin, so magahalong gid kita sa dalano, no. Maayo subong kay ti ang tiyempo hindi na maulanon, no, nagainit-init na, so halong lang kita tanan, no. Sa susubong mga kabombo, no, isa naman ka interesting nga tupiko ang aton nga pagadiskusyonan mga kabombo, no. Kaga mangin ka upod naton subong amo si ang isa ka general doctor nga halin pa sa Capiz mga kabombo. So mangin ka upod naton karon si Dr. Cesar Yap mga kabombo. So ang aton nga tupiko subong pagadiskusyonan, no, amo ang takot subo syndrome, no? Broken hearted bala ikaw mga kabombo, sino diri ang broken hearted sa aton? Kaga nagasuprer ka bala, no, pareho sa nga break up nawad-an ikaw sa nga palangga sa kabuhi, ilabi na gid subong pandemya, no, madamo sa aton ang nadulaan sang palangga sa kabuhi, no, kasubong kay nagataas ang rate akon ang cases sang COVID-19 mga kabombo. O ko na may ara kamo severe argument, o ko na grabe nga pag nilalisay dra sang imo nga nobya o kon sang pamilya, o ko na aksidente, may ara aksidente nga naluntad, no, nga nagatuga sang isa ka masakit, no, nga panghitabo o ko na kasakitan sa imo mga kabombo. So ini bala ang pagiging broken hearted, no. May ara bala posibilidad nga tungod broken hearted ang isa ka tawo, mapatay siya, no, o may posibilidad nga siya mapatay tungod broken hearted ang isa ka tawo. So hibaluon ta na karon, no, kung ano ang maghambal ta nga takot subo syndrome o kana broken heart cardiomyopathy, no, kaupod si Doc Cesar Yap kag ano ang mga prevention sini, no, kaga aton nga checkeron sa piyak nga linya si Doc Cesar Yap kung available na siya, bombolito. Aton ina diskusyonan mga kabombo kag samtang kita diri nagapangalagad, pwede gid maka-comment dira sa aton ang aton nga mga tigpalamati kag tumalanaw sa Facebook Live kung ano ang inyo nga gaka-eksperyensyahan subong, nako maka-relate kamo sa aton nga tupiko sa subong nga adlaw.
So aton i-checkeron si Doc Cesar Yap kung okay na ang aton nga connection sa iya. So mga kabombo, yes, so kaupon na naton subong no isa ka general doctor si Doc Cesar Yap. So aton subong ang kaupod siya isa ka eksperto no maghambal na tanga ara sa medical field. Yes, so Doc, maayong hapon. Live kita sa Bombo Radio Bacolod. And mga hapon na po ang tapos ng DOWB, ang Bombo sa Bacolod City, and mga hapon na po ang Kalamati, hindi lang din sa Rojas, hindi sa Bacolod City, doon kapaligitan na pagkaitan ng lahat. Yes, ang aton nga audio, Doc, i-testa, Doc. Pati on. Musta kong sulod? Hello? Yes, Doc. Okay na, Doc. Okay, So, maayon hapon ni Wat, Doc, no? Yeah. So, bang aton, Doc, nga pag-istoryahan, amo ang Takotsubo syndrome, Doc. So, para sa aton nga ihibalo sa nga tigpalamati ta, Doc, ano ini maghambal ta nga Takotsubo syndrome o kon broken heart cardiomyopathy, Doc? Yes, ang Takotsubo is a Japanese term, no? Busilingon, nagkakabigo ang heart, no? Tungkol sa gulping bigot, gulping na kahadlok, gulping na kaakit, basta nagulpihan, ako na una, kasabat gali ang kontasyon, no? So that's why, ang matabos na mumulan is, kung magsilita nga Takotsubo is, pwede gidya nga magulpi lang luya, no? Ang imuya nga korason, no? Gulpi na sa magaluya, at the same time, pagiging, hindi na masyado yan ang pagpersa sa pagtitik, sa pagpuga sa heart at ang dugo, hindi na yung dugo, so nagiging heart failure siya, no? So, itawag na sa mga Takotsubo kay man, na-discover sa mga Japanese, no? During years ago, na nakita nila ilang abing na heart attack, no? Ang pacific, grabe ng chest pain, ikakit ang duhan, inahapo, no? Kita ako sa ECG, medic din siya, no? Na ang kita ako sa today echo, sa today echo cardiagram, kita ako sa heart, nakita nila yan nga, masyado kanina, no? Ang persa, no? Ang heart. So, kung nakakabon, kung nakakabon yan, normal nga heart, no? Ang Takotsubo syndrome yan, or broken heart cardiomyopathy, nagiging daw sa akin siya, no? Nagiging natin siya na tungkol nga, kung kailang nag-iuya ang heart muscle. So, sila ito nga sudden heart failure because of agad ito nga sudden stress, no? So, pila ang pang-idaron sini Doc ang mostly ga iguan sini sa nga Takotsubo syndrome, Doc? Yes, no? Ang Takotsubo syndrome is gulpi lang nagluya ang persa sa heart. So, kung nag-heart failure siya, tungkol niya ang biktima ko ng pasyente may na-encounter ng grabe na balita o grabe na tapos yung pagbuhi na pudugin niya nga impact. No? Like for example, gulpi lang tao nag-break up sila sa iyang nubyo, no? Kung sa iyang nubya, gulpi lang tao no? may nadulaan sa pagbuhi, no? Sa pamilya, o grabe na balita, may na-aksidente, no? Or grabe nga away, no? Grabe nga away. So, sa grabe sa impact, grabe ang pagtaas ng kulamit sa mga adrenaline, no? So, ticket at blood pressure, kubak-kubak, tinapoy, good cat back kung sudden heart failure, no? Na Yes, so Doc, kung may Takotsubo syndrome ikaw, Doc, pwede naton nga mahambal, di ba, nga may enlargement ang imo nga heart? Correct, no? Correct, no? That's why gani nga, kung taon mo sa ating program, gamay na yung heart ng normal, no? Pero sa Takotsubo syndrome, o broken heart cardiomyopathy, kung pilang sa yan nga nagluya, naghabok siya, no? So, pati ganiya, kurti ganiya daw, no? Nasabi niya sa palapa. O kung hindi gani, itawag na sa mga Japanese na Takotsubo, kay Takotsubo is silingon, daw prap kinasasang kubita, no? Sa octopus, no? Ang itsura sa mga heart, ay mga left ventricle, itsura daw na kubita na ang ilang na shape, no? Sa mga ng Takotsubo syndrome. So, meaning, it's a sudden loss of heart function, no? Or heart strength, no? Tungkol sa grabe yung impact na nabalitaan o natampo sa pasyente. Yes, Doc. So, ano ini ang mga Correct, no? Correct. No? That's why gani nga, pupunta ka mo mula sa
Kamagin bubulan. Yes, Doc. Ano-ano ang mga risk factors o ang mga causes ni isang takot subo syndrome? Yes, ito kalabanan sa naging niya gulpi nga balita o gulpi nga event nga nakipot, no? Ang isa ka pasyente, mawali ang ina-expecta, no? Nga mabalitaan niya kung nakabisigan. So what happens is that gulpi lang yan na kinapoy ang heart muscles, no? So that's why kinapo siya. Isa pa rin naging sila is of course, no? Ang nilapag natin bilang grabe nga away, no? Grabe nga kasawab lang sa magigyan, no? Nasa kanay, no? Or may mga na-aksidente, vehicular accidents, no? Nasa ginaton. So that's why pag nagkamunigan sila, nagkataasan mo ng mga adrenaline, mga blood chemicals, no? Sa imong tubo, na nagkapadasin sa isang heart, napataas sa imong blood pressure. So that's why suddenly pinapoy ang iyang heart muscles sa buto. Doc, mostly pilagid ang pang-idaron, Doc, ang nagasuprer sa nga takot subo syndrome. Yes, no, kalabanan sila ako dito panahon, no? Mostly ang mga babae na natakot ng menopause, no? Na subok silingon at ang menopause nila, no? So, na sobra sa 2%, no? Pero, kaya naman niya nga hubin mga kumarinan, no? Nga nagkatakot sila syndrome. Or, sa mga kalalakinan, ara pa, no? Sa amon, mga 11% na galing sa amon. Sa kalabanan niya, sa mga kababayan niya, nga takot ng menopause, no? So, alam kita kaya ang isa ka babae kung nagkapanganak pa, no, nagabata pa yan nga edad, no, nag-pregnant siya, no, lahat sa menopause, may protection siya nga estrogen siya nga heart, no, now to kind of hindi siguro, kaya man nagabusong pa siya kung nag-feeling siya na so kung nasa rin nakikita na niya ang heart. But, pag nag-menopause sa babae, wala na siya sa estrogen na gusto na protect siya, para so ang matabot na niya, dali na sila niya maigo sila kasi, no? So meaning, kung mo ang media, ang tao sa media balance kang tapos syndrome niya, no? Kaya kalaman ng mga babayan, ito. So it's more of the love affair, no? So it's more of the love affair, meaning, bindiyaan o nangaliwa si Mr., no? Nangirita si Mr. o bindiyaan siya o parang sistema. No? So ang muna na magkabuk ng tayo, hindi nila nagpapakakak. That's why yung tawag na sa broken heart syndrome kasi once a lady, no, and post-menopausal woman reaches the age of menopause, kan natabuin na siya na naglailay sa siya nga Mr. No? Tingin ng bang bakay, agad, no? Makabilang bakay. Hindi mo sa dahil ka, kalamay ka kayo sa sang nitong natin yan na katutsulit syndrome. Yes, Doc. Ano ka dako ini ang impact, Doc, sa nga break up, Doc, no? Kung magambata nga ara na sa break up o kung na sa maganubiyahanay na nga makaapekto sa may ara nga ginasuprer nga takot subo syndrome nga isa ka persona, Doc. Kamagay lumalan sa magnubiyanay nga anas nila. Yes, Doc, kung mag-break ini ang nubiyahanay, example, ang babae nagasuprer asang takot subo syndrome, sa tungod nga nasakitan siya, ano ini kadako nga impact ang break up sa ginasuprer niya nga takot subo syndrome? Yes, thank you. No? Very, very big impact na siya kalabanan. As matter of fact, no? Kalabanan yung ito, broken heart, siyempre, no? Nasakitan, naglayas na buot, pero at the same time, hindi na makaya sa isang babae, no? Na ang medyo nasa takot subo syndrome, broken heart can kill, no? Tawag natin ka. Literally, no? Pero kaya kung hindi mo tanong nila, salamat Ginoo, hindi masindamok na salamat tayo. No? That's why ang nakabigan nila ng daw kung saan pa bala, no? May nakutan saya nga maulian, no? Ang heart sa isang babae, no? Na maulian siya, provided niya siyempre, natagamit sa tulong sa for Yes, Doc, para sa ato na clarification sa mga tumalanaw, hindi lamang ini sa mga pamatanon na pwede magluntad ining takot subo syndrome, kasubong man, Doc, sa mga katigulangan. Yes, tama gina, no? Pagkalabanan after, no? After ginagawa sa menopause. So, sa mga 50 taon, guro na kalamanan yung ina, no? Yung pagkalabayan ng ito, kaya during that time, guro, during the menopause, no? Sinistan man siguro, nagkakaroon kaya pag minatanda ng male menopause, kung midlife syndrome, kapag pamita mo yung ibang babae, so, nagkakatablo rin ito sa syndrome ng bulan, no? Kag,
according sa bago na ito ng studies, nakita nila nga ang Takotsubo syndrome, no, is linked, no, sa possibility sa malignancy, no, o kung cancer, no, later on over there. So, Doc, san o tani Doc, ano ang mga prevention, Doc, sa nga Takotsubo syndrome? Yes, okay. Nasilita ng ina nga ang number one lang kausa sa Takotsubo syndrome is stress, no? Grabe nga stress yung mga kabuhi. That's why stress can cause heart attack, no? Stress can cause Takotsubo syndrome, no? Stress in the relationship, no? So, buti rin nun, atong bigyan mo kung sa niya para ma-prevent, dapat i-avoid na ito niyaan sobrang stress, no? When you say nga sobrang stress, learn how to pray, no? Learn how to relax, learn how to meditate, no? And exercise. Panaro mo yung heart nila. Kaya hindi mga wala nag-exercise, no? Ng kamabayanan, o kung kalalakihan, kung walang premisky, panda, walang TV, kung hindi makondisyon lang ang heart, so matapos na iya, pag inigo sila sa grabe nga balita, no? Posible niya ang ilaya na heart muscles will be maipos ang atang natulong Takotsubo, no? Or maybe, no, you can literally stop and smell the roses, no? So meaning, sa kuon lang isa, we are prone to develop Takotsubo syndrome. No? So that's why may rason ginagalit niya na smell the rose kaya nga simot ka na sing mahumot, no? May buwan pa ka lang COVID, no? Na nakatagpo sa mga immune system, no? Sa imong factor reserve. So ang tabos na iya, ikinami mo ka matchak na, no? So that's why ganyan na stop and smell the roses, no? Kung stressed out ka na, siyempre, inyong buon, no? Sa pagkaon naman, para mag-prevent, siyempre, kapuyis, no? Naman, kaya ang damo sa ito niya nga omega-3, no? O kung ito yung icosapentaenoic acid, so ang isda niya, kung may protection na sa imong corazon, no? Sa imong heart, kaya ginapahumok niya ang mga blood vessels sa imong heart, mga coronary arteries, pagkanan ng blood vessels na ganawas, kung palakaon ka sa isda. So, kung matiguon ka may isang malain na balita, no? So, daw hindi makapasiling natin niya na may protection ng mga corazon, no? So, that's why, Chris Amonesto, Hasipod Capital ng Philippines kami, damo ang mga isda. Pakulod, no? Damo mga isda, no? So that's why, please keep on eating fish. That's 2 to 3 times a week lang, basta may isda ng isda, no? And to fight stress, of course, yung isa magiging mo namin that is, i-voice out mo, no? Pag-i-relax mo yung mga muscles. Limiting, muscle relaxation, hindi mo pag-iitado, pahugot mo yung mga muscles, matamanan yung muscles yung mga kubo, muscles yung mga baga, nahulugot din na sila, muscles yung mga balikawang, no? Halos yung muscles, no? So that's why, nagpilihin lang na sa tense, no? So ang matapos na, siyempre, nagagawa sila tayo is talit ka, mag-tense, hindi ko siguro yung kubo, no? Tapos hindi ka kasi ang mo yung mga heart, maikot man, no? So relaxation din yan, no? Massage is good, no? Massage and rest, no? And of course, exercise din ka, no? So enjoy the moment, no? So ang muna ang lala natong giliya is himuot ang mga paagiya na madula at yung stress. So stress management is very, very important giliya sa atong Takotsubo syndrome. And of course, i-maintain no? Hapos ang bandon, pero hapos ng kumano, no? I-maintain ang intimacy ng marriage, no? Ang relationship giliya is a very good factor giliya para hindi kita magsikara, hindi kita mag-aaway, at hindi kita mag-develop sa Takotsubo syndrome kung sinista na yan mga liwak na, no? Ang negative attitudes, no? In that, no? Ato manatani man humuon na ito ng positive, no? Kalabanan namin sa no? Ang kagisa bala, no? Ang taong saan na grabe na ilang ng bad chemicals na nagkasulot sila ng lawas, so dali sila yung saan? Takotsubo syndrome. So, muna, no? So, life is short, no? So, make those of you, no? Enjoy, no? Have fun, no? Na amo na yung napanatol. So, that's why learn how to say no, man, no? Learn how to say no, man. Umpisa. Ito, puro na lang, yes ka lang, yes. Ginimo ka na yung talapakan, no? Okay, sige ka pa nga po, uugali ka, at the same time na yan, na-overstress ka na, no? So, amo na, no? Stress management is very, very important dito, mula. Yes, Doc. So, bago kita magpadayon, Doc, pwede ikaw, Doc, makapalapit-lapit sa imo nga mic, o ka na microphone, Doc? Ay, yes, okay. So, lapit na po siguro ka. Okay, Doc. Kumusta? Sulod? Okay, Doc. Okay na. Yes.
So Doc, yes, may ara bala Doc nga mga pagkaon nga dapat likawan o kon hindi pwede sa mga may nagasuprer sang takot subo syndrome? Yes, no? As far as pagkaon is concerned, no? Halong-halong lang natin tani, no? Number one, gid ang alcohol, no? Na alcoholic drinks is very, very important kaya nga grabe ganun yung epekto sa imo yung heart because alcohol in itself, no? Can damage, no? Daton niya nga corazon, no? Na tapos i-avoid man siyempre ang aton niya mga fatty foods, no? Na magbisilita ng fatty foods, yung mga trans fats lang, grabe ba lang nga kung isulod mo dani sa refrigerator, naga-sibo, no? Ang mga mantika, kung nanong sistema, di kawan mo lang yung apatiil nga sapat, no? Kaya man, ma'am, sa pang uric acid ka, of course, cholesterol man, no? Dua tiil pwede, no? Manok, no? Pero hindi lang tani ang atay, hindi lang ang mga batikulo, no? Hindi lang ang utok sa manok, no? Na hindi lang kinakain, no? Pero ang pinaka-the best ginabat ka ginakit, ang sapat nga nagalang mo ikijabubulan. Sa Dokso Kagina, bala samtang naga-scroll ako, naga-research may nakita ako nga pwede maka-epekto ang takot subo syndrome, pwede siya maka-effect as ang isa ka persona magkaara sa migraine o kon epilepsy. Ano inakamatuod, Doc? Ang migraine epilepsy, sa Doc, ang nagasuprer sa nga takot subo syndrome, pwedeng man nga magasuprer sa nga migraine o kon epilepsy. yes, no, somehow there are some incidents, incidents nga nagalalang sila nga duwa, no? Or could be the consequences sa takot subo later on. No? Kaya man siyempre, hindi bagay man dupay na ning takot subo syndrome nga na-discover, no? So anything can go, no? Kadamo kasi posible nga mga matabo o kung related, no, sa takot subo syndrome. So that's why nga discuss ining bagay kay man siyempre para lang tani nga ma-aware, no, ang ato niya nga mga people na mati, no, sa sining broken heart syndrome o kung takot subo syndrome, no. Like for example sa COVID-19, no. So damo pa ni sa mga magkalatabo later on, no, kaya that's why gani ito nato niya novel, no, kaya mabuhay siya. So please watch out niya. Ang importante lang ito niya kung pwede lang, no, please be careful with your heart. Namo gila na share mo bala. Yes, sa Dok, sa mga nagasuprer sa takot subo syndrome na mention natin kagina, dapat gininila likawan ang mga alcoholic drinks kung pala inom sila, Dok, dapat hindi na sila mag-inom o kung dapat hagan-hagan lang. Yes, thank you, good, no, tama. Why kita kasi hindi sila mag-inom sa alcohol, no? Pwede gid ka-inom, no? Pero kapi pa sa mabayinan, pwede gid sa gabi-gabi pa gani. Basta hindi na magsobra sa 1 unit of alcohol a day, no? Ang sinta ka 1 unit, kung sa beer 1 bottle, kung sa wine 1 glass, kung sa hard, no, sa whiskey is 1 shot, no? Na sa 1 unit na a day, no? Sa lalaki naman niya up to 2 units kami, no? Kaya man ang amo niya kapasidad ng magtunaw sa alcohol mas mabulubas ko sa mga babae, no? So that's why kung pwede lang indicate, no? Gali ano mo na karon niya kay may time niya nga simpre na-celebrate ako na ng sistema pero hindi lang po pasabre sa 1 unit, no, a day o per session bumbulan. Docs, ining sa level sang breakups, loss of loved ones, severe argument kag accidents, kung tan-awon ta di Doc diin ang mas damo diri nga porsyento nga nagasuprer ang isa ka persona sa takot subo syndrome. Yes, loved ones kita. Broken heart kita, no? Loss of loved ones kita. Either sa kamatayon, tilayo lang. Or sa pagseparar, no? Sa pag-break up nila, mumulan. Yes, sa Doc, so kung may enlargement ang heart sang isa ka tao, makonsiderar na sa dayon, Doc, nga may takot subo syndrome siya? Hindi man, no? Hindi man talagang nag-enlarge ang heart is takot subo syndrome, kundi ang takot subo syndrome is one of the cases nga nag-enlarge ang heart, no? Kaya kalabanan niya nag-enlarge ang heart, yung natawag natin niya nga hypertensive cardiomyopathy, kung sa kadugay ng high blood, nga wala pala nabulong sing maayo, na-overheat ang heart muscles, so nag-dilate na siya, gahapok na imong heart muscles, nag-heart failure ka man, no? Sa high blood. Or sa mga ischemic cardiomyopathy, kung kulang sa oxygen imong heart muscle, kaya naglilipot imong coronary arteries, no? Ginakakuha man ang imong nga heart muscles, so nag-heart attack siya, nagaluya man na siya, no? So nagadapo man na imong heart, nagaluya man siya, no? Or sa ibang mga toxic cardiomyopathy like sobrang alcohol, no? Nagahina man siya, nagahitad man siya, no? So ang takot subo syndrome is isa lang dito sa ginapanghambalta na nagakausa man sang cardiomyopathy o kung heart failure.
ang gintalain ng kalinsang Takotsubo syndrome kumpara mo dito sa panghamad ng ina kay man ang Takotsubo syndrome may chance iya nga makapasiguli, no? Ha? Hindi man gid sa normal gid pero makapasiguli ang pwersa sang imo nga heart function, imo nga heart pumping action mo bulan. Yes, so Dok, i-recap ta lang kagina Dok kung ano gid pinakamaayo nga kanon o kan ang nami gid nga ang healthy nga mga pagkaon para sa nagasuprer sa nga Takotsubo syndrome. Yes, no? Number one, yes, of course, i-follow the blato nga Mediterranean diet, no? Na butulingon, laban kita sa fibers, laban sa isda, yutay lang ang karni, tagang ato niya nga kanon, no? Sa Pilipinas, siyempre, ang permi ko lang na-explain sa itong mga pasyente, no? Nga kung sa platito, o kung sa pinggan bala, ang tunga sa pinggan, laswag na, no? O kung vegetables sila siya, no? Laswag na fibers sila, ang tunga sa pinggan. Sa tunga sa pinggan, sa babang bahin, para sa rice, sa kanon, 1 cup of rice, ubugid, no? Namsa no kaputot sa natataas, 1 cup of rice, ubus ang ginaya. Hindi pagbinlan, pero hindi man pagdugangan, no? Na sa dalong sang rice, no, sa 1/4 abi sa pinggan, no, para sa sudan, kamo tong baterina, no, i-recap naton sa paat nga nagalangoy, no? Isda, no? Na adlaw-adlaw. No? Kung gusto man sang sapat nga nagalakat, pwede man, pero duwati lang, no? Dahil wasiki kung sa amon dire, no? Manok, no? Manok na kung hidlaw gid sa 4 na sapat, no? Sa gabi baboy, baka, no? Pwede kita kakaon sila pero Domingo lang kung pwede, no? Domingo lang. Okay? Na kailangan galing may in-between gid, no? Kailangan may merienda gid. So sa merienda naman, anong the best nga merienda naton, no? Para para naton yung heart is of course hindi tanis ang tinapay gid me. Kaya tinapay bisan pandisa din bisan wonder bread din saya. May kalamay ginaya ang harina, no? Na may itlog pa na siya, may mantika pa na siya, no? May gatas, no? So that's why ang calories is taas. So kung pwede tani nga kamuti, no? Saging gani hindi man gani man nami, labi na kung may diabetes ka kay ang fructose, ang sugar sa saging being a fruit is very very sweet no? So kamuti is pwede, no? Kung wala kamuti pwede man siguro mais, no? Na pwede man oatmeal, pero hindi asing matamis nga patimpla, no? Pwede ta mahimo nga daw arroz caldo ang oatmeal, no? Mabulan. Yes, sa Doc. So, in short, Doc, dapat may proper diet gid ang persona nga nagasuprer sa nga Takotsubo syndrome kag hindi sila magapatama gid kaon sa nga ilabi na gid sang kanon. Yes, tama. No? Ubusa isa katasa, hindi pa binlan pero hindi man papasubrahan, no? Yung gusto mo pasubrahan, bitin gid pwede man siguro pero bayaran mo gyud sang hulag, no? Bayaran mo gyud sang lakat, bayaran mo gyud sa exercise mo bulan. Kag importante gid Doc ang proper exercise man sa nagasuprer sang Takotsubo syndrome. Correct, no? Hulag gid, no? Hulag. Kaya kung hindi kita maghulag, no? Hindi ka circulate ato nga dugo, so ang matabo sa iya is of course, no? Nagastulong iya paglibot sa dugo, ang matabo is nagakadula o nagakahinay ang pag-circulate, hindi masuplayan sa oxygen ato nga heart muscles mo kumbaga. So exercise gid. Yes, sa Doc. So, paano ini Doc mabulong? Ako na may ara bala bulong sa nagasuprer sa nga Takotsubo syndrome? Yes, no, thank you very much. No? Okay, siyempre, kung may masakit, may prevention, may bulong gid. No? So, ang pagbulong sa ato niya Takotsubo syndrome is, number one is of course, bulong as in medications. No? Mga tablet, no? Or injectables, no? Nga bulong. So, kalabanan na nga ganyan number one, of course, no? Kung pwede na tanin, no? Leave it to the doctor, sulod it sa hospital. Laban-laban ginadalaga na sa hospital ang mga may Takotsubo syndrome kay grabe na lang ang hapo, grabe nga chest pain, kakasalaan ganis lang ang heart attack, no? So ang ginatanglan sila is beta blockers, ACE inhibitors, no? Na iba nga mga bulong na parang maybe kung daw medyo puno na sing tubig, no, daw lumos na tipa, tagaan namon niya sa papaigi, no, na agud ko nga ma-decongest, no, makaagwasa man ang sobrang tubig, talawas ang aton nga pasyente, no, na but the best thing is kaya po ang kiti siyempre na madagi na broken heart ini the best thing is of course you have to mend, no, the broken heart, kumbulan. Yes, Doc, kag kinanglan gid nila mag-relax, hindi gid magpa-stress ining mga persona nga naga-suprer sang Takotsubo syndrome. Yes, no, that's gani nga ang another gani nga synonym sa Takotsubo syndrome, wala ba sang broken heart syndrome kundi stress cardiomyopathy, no? Because of
grabe nga stress. So that's why, no, kung pwede lang tani man hindi man ito pagpa-overstress ito nga lawas, pagkalaban ganyan nga kausa sang strategya. Kalaban nga kausa, no, sang broken heart syndrome is a broken heart, no. Buti yun, emotionally broken ang isa ka pasyente, no. So ang question bala, paano natin sila, can we mend a broken heart, no? Not only by the bulong nga nakita nato kagina, no, kundi pagiya sa emotional nga pagbulig sa isa ka babayi o sa kalalaki kung sa isa ka tinuga nga may Takotsubo syndrome. So bumbulan na mga antagarato pag-istura, no, how to mend a broken heart. Sa Doc, para sa ihibalo sa nga ato nga tigpalamati, Doc, kung ikaw suppress ang Takotsubo syndrome, ano bala ka mahal magbakal sang mga bulong sini o ko na magapabulong, Doc? Ang mahal niya din simple isulod ka sa ICU mo kaya tiga kasalaan na siya nga heart attack, no, so tanan nga mga laboratory test, no, tanan nga mga laboratory test, tanan mga invasive procedures ubra na sa aton nga mga doktor, labi na sa aton nga cardiologist, no. So sa procedure lang nga daan sa laboratory dito kita man mamamagit, no. Na sa bulong siyempre hindi man sa ka masiguro ni ato mga ACE inhibitors, beta blockers, ang mga sistema kundi ang mahal gid lang ya ang pagmonitor sa pasyente, no, labi na sa ICU, no, na kay man siyempre hindi iya magsalig ang doktor nga Takotsubo syndrome na siya kay base ito diya nga ischemic heart disease kita siya o kon heart attack kita siya, no. So that's why lagi ta madapan gid diya sa aton ni mga laboratory procedures muna. Doc, may ara ba lang nga mga alternative o kon mga herbal nga pwede ihatag o kon na makabulong sa nagasuppress ang Takotsubo syndrome? Yeah. Sad to say, bilang isa ka medical practitioner nga ara sa Western medicine, no, na kami nga abi mga doktor yan, no, nga mga resita ining mga bulong na nakaagib lang sa ginatawag natin lang randomized controlled trials, no. Utilingon ining mga bulong ginsugod anay sa ilaga, no. Kung di mapatay ang ilaga kay epektibo, sunod din sa ido, no, zero, no. Kung di mapatay ang ido, kagain nagaayos siya, no, isulod din sa tawo na, no. Sa tawo ginatos ko lang anay, kung hindi mapatay ang tawo kay epektibo man, linibo na dayon. Amo tawag nato mga phase 3 trial tapos sa aton mga vaccines man, no. So that's why ini abi mga herbal ginahulatan ni namon, no, kun bala nakagi man sa sinang ito nato nga trials, no, placebo controlled nito nato sina na compare na sila nga duwa, no. So that's why kung hindi man lang siya sing makapalain, no, nga mag-interact ng aton mga herbal sa mga tableta siya nga nakagi sa trials ng bago lang, wala man niya kaso, no. We are into ako yung sugot ako sa mga supplements, but supplements na sila, hindi na sila nga siling nga kung tato nato mga bulo sa high blood, kasi mga ACE inhibitors, beta blockers, no, pampaihi, kung tato nato nila kay man ang supplement na gilang nga gin-advertise sa radyo nga bulong may kuno sa heart, bulong sa diabetes, ibulos naton kadamo sa pasyente na kala disgrasya tungod sila. Pwede sila yung ma-inom sa pasyente, no, i-lisensya lang sa doktor, pwede sila ma-combine kung kinanglanon man, no. Wala giya problema basta sa supplement, pero ang ako lang nakubaan nga base bala may false sense of belief ang pasyente nga buslan tala ni kay kamahalin ning mga bulong ini ilusita ni doktor, ara na malang ning mga amuning mga bulong nga pwede magali bulong gali sa tanan, no. So amo na ako nakulbaan bubulan. Yes, Doc. So dapat gali kung nagasupir ikaw sa Takotsubo syndrome, kinanglan mo gid sang proper medication akon magkadto gid ikaw sa imong cardiologist, no, para magaan ikaw sang nagakaigo gid nga reseta kung ano imo pwede nga tumaron, Doc. Yes, tama ganyan, no. Actually, no, pag nag-ara ng Takotsubo syndrome, no, you are forced kung sa sugal pa lang sobra mahirit ka na sinaway ka naman himo dalon gyud sa emergency room, no. Kay man ang pasyente nga may Takotsubo syndrome, grabe gyud iyang sakit sa dughan, hindi na siya kahulag, maginaw sa pasado kahapo, no, hindi na siya kahiga sing kaya kilala niya daw mapungko na lang siya kay daw malumos na siya, no, nga kilala na siya sa oxygen. So butilingon pag may Takotsubo syndrome na isa ka pasyente, wala na sa mimo dalon gyud siya sa emergency room, no. Now karon pag nadakpan sa doktor bing hindi man heart attack, no, hindi mo mataas siya bing mga cardiac enzymes, so gitabi dito sa to the echo abi nga naglabang ito sa ating iyang kwan, so laban-laban basta Takotsubo syndrome isulod lang gyud sa gapon sa ICU, bantay sa simayo kay kung Takotsubo syndrome siya, no, dako san sa nga mga panumbalik man nga heart function, no. So that's why ang ato niya sa mga istorya niya kung paano to, no, marami kay itong pamangkot atong kagina is about prevention, no. So dito giya nga ang mind giya gali, ang emotion giya gali
amo gini sa number 1 gid galing ka kausa sang takot subo syndrome, no? Kag kung isa ka tawo nga masyado ka tensyonado na katam-an, no? Tungod apil isang pandemic, nagamay-gamay lang tudol nagapansa, amo na sila ang posible nga takpon sang takot subo syndrome popular. Yes, sa Doc, so balikan na naton Doc, no? Kinanglan sang nagasuprer sang takot subo syndrome nga mag-exercise sila. Doc, advisable nga mag-jogging may kay may enlargement ang heart sang takot subo syndrome o kon siya naginahapo, Doc. Advisable ba lang nga mag-jogging or walking lang? Hindi na, no? Kay man siyempre, labi na kung bago ko pala nanghalin sa ospital, bago ka pala na-discharge, no? May arak tawag na cardiac rehabilitation, no? Kung nga cardiac rehabilitation, daw rehab na siya, pero sa heart na siya, no? Ang isa na ka-cardiologist, no? Nga cardiac rehab specialist, tanaw niya na ang sitwasyon sa iyang heart sa pasyente. Makita niya, oy, pwede ka nakapungko, pwede mo na makabit yung mga tiil, pag-ihawag kayo lugayon mo para ka-circulate, on the next day, or after 2 days, pwede ka nakapungko sa siya, tupad sa country, no? Matamat. O, pwede ka nakalakat-lakat, lima katikang, no? Tamo na bala? So, graduate, hindi na sa nga klase nga rehab, then time will come, pagkagawa na ganit, nakita dito, oy, so pwede ka libot-libot na sa kwarto, matamat, then as time goes on, nakita na nauli-alam yung heart muscles, pwede ka nakalakat sa 5 minutes a day lang anay, matamat na marap, pero hindi lang na mag-good jogging, no? Hindi lang mag-good jogging. Ang paghilawas naman, no, amo ng kalabanan abi, no, sa sex naman niya, number 1 nga daan, kung nang ginhalinan sa takot subo syndrome is breakups, no? So wala ka sa sexual partner. So that's why, matamat ka lang galing niya on your own, no? Na kung nang ginhalian sa takot subo syndrome is death of the loved ones, so dapat may ara ka man niyang doktor na in-charge sa mga depression, no? So it's a whole team effort ini siya bumbulian. Sa Doc, i-clear lang Doc, no? Ining sex with your relationship o kon relation partner, Doc, pwede siya nga prevention, Doc, o kon makabulig sa nagasuprer sang takot subo syndrome? Yes, kung wala pa ang takot subo syndrome, no? Wala pa yan natabo ang takot subo syndrome, so kinalaman ang sexual relationship nga magnami man sa isa ka mga asawa. Kaya man, kalabanan gyud man abi, no? Ako ang tagiman mo mula, no? Kalabanan sa rason, no? Nga ang nagabais ang mga asawa o nagasiguranay o nagapangita si lalaki sa ibang babae. Kaya tungod gani yan nga monogamos ang relationship, so sexual hostage ni Mrs. Gusto niya makipaghilawas pero hindi magsugod si Mrs. so that nagasugod. So that's why ang point nila is kung pwede lang tani man niya nga give and take, no? I-maintain ang aton niya nga sexual intimacy sa mag-asawa para nga hindi na niya matabo ang kasakit sa buot sa pag-ilang pag-separate, no? Para hindi na matabo ang takot subo syndrome, kumbulyan. So Doc, ini ka delikado, Doc, ang takot subo syndrome in general, Doc? Generally speaking, i-compare mo sa heart attack, no? Nang may cardiac infarction, gida tuod, gida ba lang napatay, gida ang isa ka parte sa imo yung heart muscles. Generally speaking, ang takot subo syndrome is hindi as mas grabe yung para nimo sa heart attack. So, meaning, may chance yan nga maulian, no? Although hindi man nabi insigida, pero may chance ba lang ang heart function, no, sa isa takot subo syndrome nga pasyente is a bigger chance, no, no, nga makapasiguli iya nga function kumulian. Yes, Doc. May ara simptoma, Doc. Ipamangkot ka lang. May ara simptoma sa external nimo nga lawas kung ikaw may takot subo syndrome kay kung sa intrinsic na Doc may ara enlargement ang imong heart. Kung sa sagwa, Doc, may ara bala symptoms nga makita nga mabalaan mo ikaw may takot subo syndrome? Yes, so thank you very much. So, yes, ang una gid sa tanan ang symptoms niya ang nabatag ng pasyente nga kung nakabalita siya bisan isa ka hindi ka lang magpakulba pero may natabo sa imong amunin, gulpi lang siya nagtaliwan amo ng sistema, no? So pagkabaton siya na iya, kung prone siya na daan, post-menopause siya, naka-menopause siya, babae pa siya, masyado siya sensitive, takot san sa nga gugulpian iya nga heart muscles, kung saan grabe nga pagsaka siya nga mga adrenalines, no? So tapuyon niya nga heart, gulpi-gulpi na sila niya batsa sing hapo, perte kasakit sa dughan, no? Pag ginalaga siya pag ginawa, damalumos siya, so amo na siya ang external symptoms, no? Pero ang internal, makita niyo dito sa to the echo, makita niyo dito yung nga naghabok niya nga heart, no? Nagina na iya nga pagpuga, no? Iya nga pumping power bumbulian. So Doc, lastly Doc, no, subong naga-suffer kita Doc sa pandemic kung sa diin madamo sang
aton kauturan ang nawad-an sa nga palangga sa kabuhi, Dok. So ano ang imo, Dok, ini nga nagaka-stress ang iban, may ara ka-depress, may anxiety, ano ang pinaka-mensahe mo, Dok, sa aton nga mga kauturan para hindi man ni sila, Dok, mahulog o kon makasuprer sa nga takot subo syndrome? Yes, no, na ako tagiman, no, we cannot really predict no what will happen to us. Labi na sa pandemic, situation, no, anything can happen anytime, no. Isang ganit na bakunahan ka na ganit, pwede kaya pumalatan, although hindi ka lang kalimutan dali patay, no. Kasi time na nila isinamen tayo ba sa nga daan, ang makaluluyan wala pa kabakuna. So after ni mensahe, no, sa mga pandemic, no, kung sino pa nataning wala na kapabakuna, no, pabakuna na nga daan, no. Hindi na si matuod ka kung mabakunaan ka do ka lang, mapatay ka na tayo, no. Baliskad ang kakalapatay subong, no. Labing tri sa amon, no. Way kami kuwat ang kamatayon tri sa amon sa siyudad sa Rojas Capiz, ang kakalamatay ang wala na bakunahan, no. So amo na tani akon nga masili naton lang nga masyado gid ka importante katamaan. And of course kakalapaos na kita, dugo ba nang tanga plaka nga balik-balik sa atong pagsusot sa face mask, atong social distancing, but they are very very important ideya, no. Salamat ka sa mga Diyos, no, kaya ang Iloilo subong kamo sa Bacolod, dako na siguro ang porsyento sa nabakunahan na, no. No, kay man pag naka 50% na kamo na bakunahan, dako sa naka-containment na kamo, no. Hindi pag iman sa herd immunity, pero pag nag 50% ang fully immunized sa lugar, dako sa nga hindi na mag-surge liwat ang virus, hindi sa mag-develop another variant, no. Kami diri sa Rojas, dako pag idya nga sila mong kaunon, pero sige lang, no. We are trying our very best in Jagapon. So sa silang bagay, prevention in Jagapon is very very important, no. And of course, no, please maintain your sanity, no. Kung pwede lang tani iya, pangamuyo gid si maayo, iot pa was, no. Hindi ka magpadaog-daog sa iba niya dog nagapaktapak ka ng huo ka lang yapon nga huo, then to say no man, tapos at the same time niya is of course learn to interact, no. Tawgi ang mga long lost friends, tawgi mo na sa mga broken hearted, ang ako na advice, no, mulan kung pwede lang tani give your time to grieve, no. Give your time to grieve, kung talingon, no. Allow yourself niya nga magpakasubo ka man, o hindi man sige na nga Superman kita nga gibiyaan kasi mo boyfriend, for example katlaw ka lang gapo, no. Give your time to grieve niya, no, kaya nga mabudlay na. And of course don't dwell in the past, no, kung pwede lang tani, no. Hindi, no, kag kung panumduman mo, no, kung pwede lang tani, kung sakit-sakit kita di mo buot, no, kay man wala ka man na sing ano lagi gulpi ka lang hosting na siya o gibiyaan niya ka din sigita, no. Please decide kung i-cut mo na siya completely o kung nagalaong ka pang mabalik siya, no? Pero more often than not, hindi na siya mabalik sa imo. So please, disconnect na lang, huwag dulaan na siya sa contact mo sa Facebook, tanan mo nga mga pandra, pa hindi na sagad stalk sa iyang account, no? Kung pwede lang, no? Muna ang sistema. And then of course, before you decide nga mabalos ka, gusto mo mangita ka sigida sa ibulos, no? Na pwede man nina, pero titani dinagbinaga wala na, no. Kay man kung gusto mo sa revenge nga classes ang gusto mo makabalos, di daw hindi man naman nami, mas madugay ikaw makamove on, no. But please don't also man forget the good memories that you have, no, from time to time. Cherish the good memories man, no. Like siyempre, kahit paano nakabulig mo siya sa imo, realize ang imo nga pagkakulang man, no. Imo nga kakulangan, no. Ang ako lang sa is forget the past, no. Look forward for the future, and the best things are yet to come, no. But silingon, no, learn to forgive. Tapos ng balon, no, patawaran siya, no. Pero tani man, ang imo man niya nga lawas, no. Kaya once napatawad na yung mga lawas, nakita mo gali dito nga may kakulangan ka man, no. So you have learned, no, from your ex, no, from your past relationship, no. Pag once na napatawad mo na, then you must be also ready na, no, for again another relationship. The life is so short, please make the most out of it, no? So silang bagay, no, sa magaybubulan ni inyo ang Dr. Cesar Jr. wishing you a very happy Sunday, no? And kababatan nga rin sa may kimtangan ko. Maraming salamat po pati, basta radyo bumbo. Yes, Dok, madamo gid nga salamat, no. Ilabi na gid subong, Dok, nga pariyo ko nga pamatan-on nga naga-suprer sini sa mga breakups, Dok, nga ang ibandera naton nga mga kauturan. Dapat, Dok, paminsaron gid nga may pamilya pa kita o kana may pamilya pa man sila nga nagapalangga sa ila, hindi lang magmukmok gid akis ay hindi ta man ni sila ma-judge at tungod man sa kasakit nga ginabatsyag nila, Dok. Pero ang mahambal ta lang nga worthy sila, isa sila ka blessing kaga padayon na lang gyapon, Dok.
kanami. Do asa ko na hawasan man budan sa imong pangambal. So Doc, madamo gid nga salamat sa pag-upod sa amon nga hapon. Kagakabay pa sa liwat Doc, kita gyapon no ang maging kaupod diri sa may programa para sa ikaayong lawas Doc. Ara dayon. Ara dayon. Yes Doc, keep safe and God bless. Thank you so much gid Doc. God bless you too. God bless you too, kumbaga. Bye. Kabombo, aton nga nabatian no, ang about sa takot at subo syndrome nga kinanglan tagid mga kabombo sa nga proper diet no sa aton nga lawas, hindi magpatama sang kaon sa mga nagainom sa mga makahulubog nga ilimnon, pwede makainom pero hindi man magpatama no, pero gani ka ginhambal ni Doc no, kung shots ang whiskey no, okay lang na ato nga sa baso, isa ka baso, pero hindi gida magpatama sa nga inom kay ti maka-trigger pag ini sa ginabatsyag nga takot at subo syndrome ang mga kabombo. So mga kabombo, ginakulabos na kita sang oras, kami nagapasalamat sa pag-upod ninyo sa amon sa subong nga hapon sa programa para sa ikaayong lawas ang Dr. Bombo. Liwat naman kita magkita ay sa masunod nga Domingo para sa dugang naman nga mga tupiko. Ako ang inyo nangin kaupod, Bombo Yanizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Ang oras ay netid sa Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. mga kabombo. Yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangos sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig,
sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kag pagkaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usar sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa